mga programa sa mga gabi. Yes, salamat gid sir sa liwat sa time ginhatag mo diri sa aton. No, may mando na ginpagwa ang DepEd Central Office August 22 sining 2022 magabukas na formal ang school year 2022-2023. Pero ang plano is mangin gradual resumption lang anay ni no sang in-person classes. Tubtob nga balabot ang full capacity matapos ay isip-isip na 3 bulan kay pag November 2 amo nang hambal sa DepEd tanan nga private public dapat sugod na sang 5 ka adlaw kada semana nga in-person classes. Unaon ko sir, sa Agosto 22 nga pagsugod sang klase, ano ka preparado ang DepEd Negros Occidental? Action Marlon, preparado kiti. Actually, supposedly ang mga eskwelahan natin nagpe-prepare for validation no para sa limited face-to-face nga i-open nila. At ito kay tungod nga nagkuha ng DepEd Order number 34 which is the school calendar nga order kagara na nakasulod na mga guidelines kaga mga gusto nga matabo sa DepEd no nga madula na ang validation. Okay. Meaning to say hindi na pag-check ang eskwelahan kaya kung kung may naka-in-place ang ilang mga protocols kung ano mga preparedness nila etc. So they are expected na by August 22 kung nakasugod na sila sa face-to-face nila, padayon na nila. Kung pag nakasugod sa ilang face-to-face, kaya may mga eskwelahan pamantaya nga supposedly, mapavalidate pa lang. Kung hindi may kasugod sa face-to-face nila, they are given an option dito nga pwede sila yan ay ka-blended learning, nga pwede nila yung in 5 days, 3 days sila or 4 days sila in-person, 2 days remote learning sila, etc. No? Okay. Para sa order ngayon na mga options na pwede nila ubrahon. However, they have to gradually by November 2, silang na sila open sila sang 100% na in-person classes regardless of the alert level. Yes. Isubong amo na nga tungod sa supposedly nga ginaubra nga validation, ginapreparar gid man niya ka eskwelahan ang kailang mga kilanglanon para magpag-validate. It so happen nga nagwa na nga daw ang pag-interpretar nato na wala na validation nga pag-aubrahon. Okay. Oo. Pila ganito na mention mo nagligad nga interview naton sa imo sir. Mga pila pa ganito estimate nimo nga mga bulutuan di nga under validation pa? Well, sang amo to nga time do mga 116 to ang invalidate tapos may nagadugang man kada semana nga mga tag 20 kay tibalan mo bakasyon naman supposedly sang aton nga mga eskwelahan. That's why nag-jutay na ang nagkapalista for validation. Okay. So kung natapos sa taging validation na makalabot naman sa mga 50%, around 50% ang kabilugan na 581 schools sa aton na division. Okay, oo. Subong sir, ari kita sa bulan sang Hulyo. Kung isipon ta na bilin nga mga inadlaw, masurosobra na lang siya isa ka bulan, August 22 na. Ang period sang enrollment subong nga school year, sa ano gani, sir? Sa DepEd order nga ginpagwa, hindi ko matandaan lang daw July man ko siya masugod. Lapit naman lang, hindi lang ko kasigurado Action Marlon paano to siya simana masugod kung July ato, no? Kaya mo na nga masugod naman ang enrollment natin para sa mga kabataan. So far, Sir Ayan, tapos nyo naman ang iban pa nga activities sa inyo sa nga mga eskwelahan, bisan pa nga sira klase subong. Mayara ka mo talapuson pa? Well, ang ato nga mga teachers nagatapos ang ilang individual performance commitment do rating nila sa kaugalingon nila. Okay. Amo na sa ginaubra nila subong. After that, masugod naman actually ang ato nga lang taon sa school calendar may masugod naman by August, by the second week of August ara na masugod ng inset. Masugod naman ang Brigada Eskwela sa start ng August. Yung Brigada Eskwela will run for 1 month before sang opening ng classes. Kaya even after sa opening of classes, may harap pa sige pang Brigada Eskwela. Kung baga, continuous, makita nato na mga aktibidades sa eskwelahan, although bakasyon, duway man siya nag-untat yun, no? Gani man, Wala taon ni Sir Ayan, kay base kon
may pagbag-o pa man guro sa school calendar ni. Once nga mabag-ong school calendar, ma-issue na ang notices ang DepEd Central Office. Anyway, sir, bantayan tari kag hulaton tari, lawig-lawig pa naman August 22, ibalaunta ko na ng mga sitwasyon naton diri sa Negros Occidental. Sir, ayan, thank you, good. Thank you very much, Gid Action Marlon. No? Action Firing Line. Kumara hulaton tama kaks.